agreement para sa PPP project, formal na nga gin-award sa SM Prime Holdings Incorporated. Construction sang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market magasugod na. Kag Mayor Jerry Treñas ginaduso ang fogging sa mga eskwelahan antes pa magbukas ang klase kag ipaidalom ang mga barangay nga may clustering sang dengue cases. Formal na nga gin-award ang lease agreement sa tunga sang Iloilo City Government kag SM Prime Holdings Incorporated para sa PPP project sang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market Subo nga adlaw. Ang napirmahan nga lease agreement ang magaagi sa Iloilo City Council para sa confirmation sang proyekto. Sa tion nga makumpirma na ini sang konseho, magasugod na ang pag-construct sang duwa ka merkado nga magalawig sang duwa ka tuig. Ginabanta masubra 3 billion pesos ang investment para sa pag-develop sang Central Market kag Terminal Market. We're very excited about this project now because we really wanted to provide a world-class public market to the people of Iloilo, something that the Ilonggos would be very proud of. Dugang pa sang presidente sang SM Supermalls, napilian sini ang syudad sang Iloilo, hindi lamang bangod sa proyekto, kundi para gid sa mga Ilonggo. Bangod ginakonsiderar sini ang kaugalingon bilang kabahin sang syudad. We scanned the city, no, and these are the two markets that we feel that really needs immediate attention and immediate repair, no. Like for example, the Central Market, no. The heritage of it is very important. That's why we feel that has to really be prioritized, no. So that also, you know, as a total in totality, the income of the whole city will also grow, no, because the more tourists that you attract into the city, the better it is. And we feel that the Central Market hopefully could be part of a tourist attraction. Ginatanaw man sa karon nga makabulig ang PPP project sa turismo kag ekonomiya sang syudad. The more tourists that comes to Iloilo, the better it is for the city, no? Not just for SM but for everyone. The vendors would definitely also be selling more because the traffic will improve, and hopefully the business will flourish and everyone would be happy. Ang formal awarding ceremony gintambungan man sa mga market vendors gikan sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Nagpasalig man si Mayor Jerry Treñas nga wala sang dapat kabalakhan ang mga manugbaligya. Bangod wala sang may ma-displace nga vendors. Dugang pa sang alkalde, ang tanan nga concerns nga ilagin palabot sa sunod-sunod nga consultation nga ginhiwat tagaan sang igtalupangod kag mangin basihan sa pagsugod sang proyekto. Bilang alkalde sang syudad, upod sa kay Vice Mayor kag sa mga konsyales ta, ginapasalig ko ang tanan nga mga vendors ta, ang aton nga mga lessee kag ang mga transient nga may ara kamo balikan. Ginaliwat-liwat na ini. Waay sang ma-display. As much as possible, hindi lang tanan makabalik, base makadugang pa kita dira sang vendors. Kaiti, ang gusto taman manami lugar para makabaligya man ang tanan. We want to assure everyone, no? Tindugan nakon ini bilang alkalde sang syudad, kag upod sa akon nga public service, ginataya akong akon nga pagserbisyo sa pamuluyo. Sa ini nga ginhambal ko, nga tanan makabalik. Personal nga ginlibot ni Mayor Jerry Treñas ang SM executives para libuton ang duwa ka merkado nga ipaidalom sa PPP project. Ang public-private partnership sang Iloilo City Government ginakabig isa sa pinakadako nga proyekto sa syudad. May tinutuyo nga mapasanyog ang syudad sang Iloilo pinaagi sa pag-modernize sang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Sa pinakaulihi nga datos sang City Health Office, humalin Enero 1, tubtob Hulyo 30 subong nga tuig, naglabot na sa 502 ang kaso sang dengue,
kun sa diin isa diri ang napatay. Bangod sa nagasaka nga numero sang dengue cases, hugot nga ginadusot ni Mayor Jerry Treñas ang pag-usar sang fogging machine sa mga eskwelahan sa syudad sang Iloilo. Ilabi na nga malapit na lang ang pagbukas sang klase. Ginapasigurado sini nga matapos sa pag-fogging ang tanan nga eskwelahan bago pa magsugod ang school year 2022-2023. Nagmando man ini nga ipaidalom sa misting ang mga kabaranggayan, ilabi na ang may clustering cases, kaangay sang Balabago, Kalaparan, kag Kalumpang. Ang worry sang aton nga City Health, ang cases ta sa dengue. Dasigid, no? So ang akong instruction, ang tanan nga schools, I think may tatlo kita bala ka fogging machines. Ang tatlo fogging machines ni usaron sa schools naton para antes mag-abri klase, ma-fogging na naton tanan naton nga schools. Ikadua, ang mga areas nga may clustering, no? Ang mga barangay nga mga clustering nga na mga number 1 gid nga mga barangay. Balabago, ang Kalaparan, Kalumpang, no? I-misting naton ang mga areas nga congested pareha sa Kalaparan kag Kalumpang. Pero sa areas nga daw malayo mga panimalay pareha sa Balabago, kung pwede sila maka-fogging, i-fogging na lang nila. Ginakabalakhan sa karon sang Iloilo City Government ang madasig nga pagsaka sang kaso sang dengue sa syudad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, malapit na lang nga magdeklarar sang state of calamity sa syudad sang Iloilo. Gani, nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga padayunon ang pagpaninlo sa palibot kag tsekeron ang mga lugar nga mahimo balayan sang lamok. We want to be massive on this, no? Kag ginaliwat-liwat naton ang tanan nga containers nga may posibilidad nga maka maintain sang tubig, balis karon yun lang anay kay ang tiyempo subong daw hindi gid ideal para sa aton. Sa karon, padayon sa gihapon ng lokal nga panguluhan sa pag-ubra sang tikang agud matap na ang dengue. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.